Mga kapuso, wala nasang bagyo sa sulod sang Philippine Area of Responsibility apang may panibago nga low pressure area nga ginamonitor ang pag-asa. Padayon nga nagapalayo sa pungsod si Bagyo Jenny nga ginatawag na subong sa international name nga Koinu. Ang bago nga LPA naman ang ulihi nga nasiplatan 1,610 kilometers na sidlangan sang Eastern Visayas. Suno sa pag-asa pakadto sa nakatungdan nga bahin ng LPA kag posible nga magsulod sa PAR subong nga weekend. Wala pa sang epekto sa pungsod ang LPA apang ang habagat nga ginabutong sa gihapon ni Bagyo Jenny kag localized thunderstorms ang padayon nga magapaulan sa pila ka bahin sang pungsod. Base sa datos ng Metro Weather, may mga pag-ulan sa isla sang Panay kag Negros. Mahimo nga mabaskog ang ulan sa Capiz apang magahinay man ini sa gabi. May eksperyensya naman ang generally fair weather diri sa Western Visayas sa weekend. Apang lauman sa gihapon ang lapta-lapta nga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat ilabi na sa hapon o kun sa gabi.